Aksyon Balita Evening Edition karong adlaw Sabado, Enero 30, 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita Aksyon and Defensor. Kakaron sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. 9 anyos ka babayi positibo sa paghimulos. Panibagong requirements sa magasulod sa Bacolod, ginplastar na. Sa ato mga nagapangunang balita national, pagdoble sa ginabutang nga face mask, wala ginarekomendar pa sa DOH. National ID System, ginalantaw dako ang mabulig sa economic recovery sa Pilipinas. Kag sa aton balita international, 5 patay matapos naghugpaas ang helicopter sa Cuba. Kag sa aton balita sports, sala ginanunsyo ang ila kagustuhan nga mag-host sang 2032 Summer Olympics. Kag sa aton balita entertainment, Casey Concepcion nagpangayo sang pasaylo sa pagkakasang face mask sa isa ka pagtililipon. Sa balita, sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:11, kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. May natumod ng person of interest ang Bacolod City Police Office Women and Children Protection Desk nga posible may kahilabtanan sa paghimulos ng siyam katuig nga bata sa Barangay Sumag, Syudad sa Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang Chief sa WCPD, ang persona nga ginmensionar sa biktima ay nagkadto sa Police Station 9 kag nagpanginwala sa akusasyon batok sa iya. Sunod kay Torrendon, may iban pa nga ngalan nga ginmensionar ang biktima nga musakaron ang subject man sa investigasyon. Ginkompirmar ni Torrendon sa Aksyon Radyo nga positibo sa sexual abuse ang bata base man sa resulta ng iya medical examination. Sunod kay Torrendon, natabo ang paghimulos sa balay sang sospetsado sa itong Webes ang udto sa Barangay Sumag. Dugang pa ni Torrendon, may upod ang biktima sang matabo ang insidente nga sa karon ginapangita na sang otoridad. Paano ang opisina nato no padayon nga nag-conduct ng investigation for the alleged sexual incident naman nga natabo. Pag ginapa-reach out ko sa subong ang ginikanan, so actually pina-reach out naman pero ginapadalit naman ang proseso for the further investigation nga i-conduct naton pagid. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Arlene Torrendon. Sa dugang balita lokal, patay ang driver kag pilaso naman ang duwa sini ka mga angkas matapos nagbunggo sa steel post. Ang ila ginasakyan nga motorsiklo mga alas 3:40 subong hapon sa National Highway sa barangay Tinungan sa Banwas ng Isabela. Ginkilala ang napatay nga driver sa kay John Ray Atones, 23 anyos, samtang ang mga kaupod naman sini nga pilason ginkilala nga Sanday Andrian Somo, 26 anyos, kag John Marvin Valenzuela, 15 anyos. Sa pangusisa ni Isabela PNP Traffic Investigator, Police Staff Sergeant Gilbert Gintugaw, padulong sa banwa ang tatlo apang ginaligar nga nakainom na sa magkahulubog nga ilimnon tungod ini ang adlaw sang ilang sweldo. Sino pa kay Gintugaw tungod nakainom kag may kadasigon ang pagpadalagan, nalang-alang si Atones sa kurbada nga dalan na rason nga nagbunggo sa steel post. Buka naman ang ulo ni Atones kag gindeklarar nga dead on arrival sang gidala sa hospital, samdang ang duha ka angkas de Buenas naman mangud indi malala ang naagom nga pilas sa lawas. Kita man medyo dasig-dasigin man ang dalagan. Oo. Tapos siguro wala na sa nakakontrol sang iyang manobela. Tungod gabi nakainom, nabunggo sa may sa steel post. Ang kabahin sa pagpahayag ni Isabela PNP Traffic Investigator, Police Staff Sergeant Gilbert Gintugaw. Sa iban nga balita lokal, natalana nga igapresentar sa Emergency Operations Center o kun EOC kay Bacolod City Mayor Bing Lunardia sa mga adlaw ang ilagin diyon nga rekomendasyon angot sa mga requirements nga ilagin dugang para sa mga individual nga magabiyahe padulong sa syudad sa Bacolod gikan sa nagkalain-lain nga mga lugar sa palibot sang Region 6. Sunod kay Dr. Chris Surungon, ang EOC Deputy for Medical Data and Analysis, ini nga pagsinapol ang magadetermina kun bala paboran sang alkalde ang ilagin himo nga rekomendasyon kag kun bala ini ang mangin kabahin sang iya ipagwa nga executive order. Dugang pa ni Surungon sa tion nga aprobahan sang alkalde ang 5 ka mga requirements nga ilagin rekomendar ang sinuman nga magabiyahe padulong sa Bacolod umpisa sa bulan sang Pebrero ang dapat na nga mag-secure sang isa ka valid ID nga gin-issue sang gobyerno, backtrack health declaration, letter of coordination sa barangay nga ilaplano kadtuan sa syudad kag PNP Travel Authority. Iningalihok sang EOC ang nagatuyo lamang ay pasiguro ang seguridad sa mga Bacolonon angod sa padayon nga pamahog sang COVID-19 apang ini nga plano ang nagadepende sa gihapon sa desisyon nga himuon sang alkalde. Mga travelers from Panay and Guimaras ang mga masunod. Una, ang any government ID. Isa-dua, ang aton backtrack ID. Ang mga digital backtrack ID naton. Ikatlo, ang online health declaration form. So may option as an option art. They can already fill up an online health declaration form or they can fill up the piece of paper that is given in every ferry or roro na sakyan nila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Sorongon.
Nag-aapilar sa kooperasyon ng pamunuan sa COMELEC sa syudad sa Bacolod sa mga individual nga nagahimo sa reservation sila tatapan pagi sa online appointment para sa tuyo nga magparehistro. Sunod kay Bacolod COMELEC Officer Attorney Katrina Trinio, kadamaan sa mga nagapareserba sang slot sini nga bulan sa Enero ang wala nagakadto sa ila tatapan base sa schedule nga ila mismo ginhatag. Dugang pa ni Trinio, kanugon lamang nga hindi nila maakomodar ang pila ka mga botante nga kung tani interesado man nga magkaparehistro. Dugang pa ni Trinio sa 50 ka mga persona nga ila ginhatagan sang reservation sa kadadlaw, yara lamang sa 5 tugtub 6 ang mga nagapadulong sa ila talatapan. Nagapati si Trinio nga mahimo nang insablag man sa publiko ang pagluntad sa maulanon nga tiyempo kag padayon nga pamahog sa pandemic nga COVID-19. Sa nibaluan nga base sa schedule sang COMELEC ang voters registration ang natalana nga magatakop sa bulan sang Setyembre subong nga tuig. Umpisahan na sang City Disaster Reduction and Management Office sa CDRMO sa syudad sa Bacolod ang clearing operation nga natalana patigayunon sa Mambulo Creek sa palabuton nga Lunes. Sunod kay Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head John Marie Vargas, pagi sa bulig sang City Legal Office Enforcement Unit, tigayon na nila nga napahibalo ang pila ka mga residente nga naga-star sa kilid sang sapa nga mga lagyan sang amphibious excavator kag mga trucking nga gamiton sa mga operasyon. Dugang pa ni Vargas, target sing iya tatapan nga tapuso ng mga proyekto sa sulod sang 3 ka semana. Sa piyakabahin, ginalauman man sini nga kuntani matapos na sa masunod nga bulan ang proseso sa plano sang alkalde nga pagtukod sang Drainage System Task Force nga mo ang magapatuman sang komprehensibo nga flood control program sang syudad. Sa katapusan nga balita lokal, patigayon na sa masunod nga semana ang proficiency test sa ikaduha nga COVID-19 Molecular Laboratory sa Negros Occidental sa Banwa sang Valladolid. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ginahulat na lamang ang pag-abot sa saliva analyzer machine nga mong gamiton sa pagdetect sang virus. May 5 naman ka mga samples ng COVID-19 na positive patients ang ginpangabay agud basihan sa accuracy rate sang test machines. Ini nga laboratorio nga gintukod sa compound sang Valladolid District Hospital ang sarang nga makatest sang 1,000 kada adlaw, makabi nga state of the art kag jutay lamang nga mga personnel bangod kalabanan sa mga trabaho ang ipaagi sa robotic. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Sa ating mga ka-aksyon, kung ginapangita dirani, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginagampiligan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan
Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karungtag sa gihapon, kita Mayong gabi sa aton mga ka-aksyon nga nag-monitor sa aton nga Facebook Live. Sa kay Ma'am Love A. Caniedo, mayong gabi. Sa kay Miss Atia Kim Eriman nga nag-monitor sa Siningatinion. Thank you so much. Sa kay Andrew Mangilan Villarosa, good evening Aksyon Auntie. Wala kita da. Kay Aksyon Eric lang na. Char. Anyway, sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening Aksyon and keep safe and take care always. God bless us all. Thank you so much Ma'am Elizabeth. Sa kay Nancy Dr. Ducado, good evening man. Sa kay Sir Alex Montesa, mayong gabi. Oh, si Aksyon Dale, maybe next week ara da siya. Sa kay Amor Violeta Paderna, good evening man. Okay, lapagan. Ano isang challenge siya si man. Sa kay Ma'am Jean Oisiser, mayong gabi. Naga-monitor, please tamiyaw sa Energy Fans Club. Sige. Sa tanan nga members ng Energy Fans Club, mayong gabi dira sa inyo. Sa kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, good evening man. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening, Action Ann, watching from Hong Kong. Sa kay Ma'am Emma Alcuela Calstrom, mayong gabi man. Stay safe and happy weekend. Greetings from Sweden. Thank you so much, Ma'am Emma. Sa kay Anthony John Savillo Ceblano, dira sa Banwa Sang Kawayan. Thank you so much. Sa kay Rosano Miranda, good evening Action and watching from Silay City. Wow, thank you so much, good. Sa kay Carol Montoya, good evening. Sa kay Zoraida Lucero, nga naga-monitor man. Thank you so much, good Ma'am Zoraida Lucero. God bless you, man. Sa kay NJ Merida Masgong, watching from Cavite. Okay, magpuli sa Bacolod. Salamat, gid. Okay. Standby ka lang karon Sir NJ Merida Masgong kay i-plastar na karon ni Action Art. Kidaw siya ning do may full details about sa pag abot diri sa mga halin from outside Bacolod, Abi, or within diri sa Region 6. May i-plastar na karon kung ano ang mga requirements. Kay as of now, recommendation pa lamang. Ang Bacolod, wala pagid makapagwa sa ila official executive order. So, meaning, magadepende sa gihapon kay Mayor Bing Leonardia ang ipagwa niya nga executive order. Dira may baluan naton kung ano naman ang panibag-o nga mga requirements. Sa kay Keith Robert Helzinger. Singer? Si Zinger? Basta. Anyway, thank you so much. Ano na si Aksyon, Brian? Standby kita danay sa aton nga additional news. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:24, kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginpahayag sa Department of Health nga wala pa ginarekomendar sa ahensya ang pagsuksok sang doble nga face mask sa piyak sang pamahog nga dala sang bag-ong variant sang coronavirus. Suno kay DOH spokesperson Maria Rosario Vergere nga wala sa nakita nga ebidensya gud obligahon ang publiko nga magsuksok sang doble nga face mask. Dugang pa ni Vergere, dako na ang mabulig sang isa lamang ka face mask nga makahatag sang 60 tub 70% nga proteksyon subungan face shield kag pagsunod sa social distancing. Una diri ginaprobahan sa pila ka mga eksperto ang pagdoble sang face mask para sa maayo nga proteksyon. Apang ginpahayag sa isa ka infectious disease specialist nga si Dr. Rontgen Solante nga hindi pa kinahanglan sa Pilipinas nga magdoble sang face mask. Ginalantaw ni Senator Panfilo Lacson nga dako ang papel sa full implementation sa Philippine Identification System kung National ID Act para madasig o kung mapadasig ang economic recovery sa pungsod. Sa statement, ginapahayag sang senador nga mag-promote man ang National ID System sa financial inclusion kag streamline government services. Dugang pa ni Lacson, may papel man ang National ID System
para sa madinalagon nga vaccine rollout agud malabot sang gobyerno ang herd immunity nga isa ka factor sa paghalog sang lockdown. Ginmando sang Department of Interior and Local Government o kundi DILG sa pulis kag mga LGUs nga tapnaon ang mga nagapangawat sa linya sang kuryente kasunod sang sunod-sunod man nga report nga nabaton sang ahensya. Sa news release, ginpahayag sang DILG nga ang pulis kag LGUs magapag-angot dapat sa electric distribution utilities o kun EDUs sa pag-usisa sang electric facilities kag pagkilala subong man paghatag penalidad sa mga nagapangawat sang power supply. Una diri ginpahayag ni DILG Officer in Charge Bernardo Flores Jr. nga nagabaton ang ahensya sang report angot sa ginakawat nga power cables kag illegal jumpers ilabi na sa informal settlers. Ginmando man sa PNP kag LGUs nga nagmagbulig sa EDUs para tapnaon ang kagkakason ang mga obstruction sa electric power lines sa idalom sang Anti-Obstruction of Power Lines Act. Sa katapusan nga balita national, nagwa sa Social Weather Station Survey nga 87% sa mga Pinoy ang nagapati nga ang mga dalan sa banwa kag syudad sa Pilipinas mangin mas maayo kung mahatagan prioridad ang public transportation, pedestrians kag bisikleta ikumparar sa mga pribado nga salakyan. Subong man, 85% sa mga Pinoy ang nagpahayag nga dako ang posibilidad nga mangin maayo ang ila syudad kag banwa para sa walking kag cycling. Ang pamangkot kalakip sa fourth quarter sa 2020 nga SWS survey may angot sa COVID-19 pandemic nga ginpatigayon sa Nobyembre 21 tubto 25, 2020. Nagwa man sa survey nga 6% sang respondents ang nagkontra sa pahayag nga kung iprioridad ang public transportation, pedestrians kag bisikleta ikumparar sa pribado nga mga salakyan. Sa balita, sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Okay, last and final sa aton nga pag panamyaw diri sa inyo sa Facebook Live. Duka tunog dali lang. Adjust natin. Sa kay Aksyon via Jonathan mayong gabi. Okay, sa kay Sir Keith Robert Helzinger, singer. Ambot mo sakto na nga ko niya pronunciation. Good evening, Aksyon Ann, watching from Brisbane, Queensland, Australia. Thank you so much. Ay, kay sa Feb 4 ka ang imo nga flight papuli diri sa Bacolod, Sir NJ. Okay. Oo. Unang ulat-ulat lang, Sir, kay I think mapagwa man na sang executive order ang Bacolod City mismo. Sa kay Carol Montoya, ginatamyaw ko si Chevel Bambi Gestosani sa syudad sang La Carlota. Thank you so much. Sa kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, mayong gabi. Ari lang kami diri naga-monitor sa barangay Sumag. Kaupod si Bertani Ilon, Christine Ilon, Caitlin Morales sa Lomi Ilon. Sige, salamat. Salamat kay Ma'am Jean Oy Cesar, thank you so much. Sa kay Ma'am Donna Robles Prodigalidad. Good evening, Miss Ann. Monitor from San Diego, California. Thank you so much, Ma'am Donna. Kag good evening man dira sa inyo or basi sa amon lang din ngayong gabi. Anyway, thank you so much good sa mga nag-monitor sa subong iyang gabi for sa sinuman nga edition sang Aksyon Balita Evening Edition. Sa mga nagapamangkot kung saan daw si Aksyon Dale basi next week ara na si Aksyon Dale. Hoping, pray ta lang nga ara na siya. Anyway, thank you so much, good. Sa liwat sa tanan nga nag-monitor and halong kamo. God bless us all. Thank you so much. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod. Kag sa detalye sa aton balita international, patay ang 5 katao sa Cuba matapos naghugpas ang ilaging sakyan nga helicopter nga nagabiyahe gikan sa probinsya sang Holguin padulong sa Guantanamo. Sa statement ligin pagwas ang Armed Forces Ministry nagtupa sa nabukid nga bahin ang helicopter nga ang gitunaan sa kamatayon sang 5 kasakay. Nag-set up na ministry sang komisyon nga mag-imbestigar kung ano ang gintunaan sang aksidente kag wala pa naman makapalayag sang dugang at detalye lakip na ang identity sang mga biktima. Ginanunsyo sang self-proclaimed the coldest town sa Finnish Lapland nga Sala ang ila pagbid agud mag-host sa 2032 Summer Olympics bilang kabahin sa awareness building campaign agud makakuha sang atensyon sa consequences sang global warming. Sunod kay Erkki Parkkinen, ang alkalde sang Sala, klaro ang ila intensyon nga ipabilin ang winter's cold kag full of snow sa ila lugar nga isa sa pinakamatugnaw sa kalibutan. Natalana nga ipalayag sa International Olympic Committee ang lugar nga mag-host sang 2032 Summer Olympics antes ang 2025. Magluwas sa Sala, nagpahayag man sang interes sa pag-host sa Summer Games ang Doha, Mumbai, kag Rhein-Ruhr region sang Germany. Ang 2032 Summer Olympics nga ginatawag man nga Games of the 35th Olympiad ang isa ka international multi-sport event. Kag sa aton balita entertainment, nagpangayo isang pasaylo si Casey Concepcion sa ginhimo nga pagkakas nga face mask sa isa ka pagtelefon kag pahayag nga nahangpan sini ang panik nga natugas sa amo nga insidente. Sa Instagram post, nagpasalamat naman si Casey sa health workers nga nagatrabaho sa piaksang kabudlay humalin sa nag-umpisa ang pandemic dala sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Sa nabaluan, si Casey isa sa mga guest sa birthday party ni Team Yap sa Damanwar sa syudad sang Baguio. 2 ka semana na ang nakaligad. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:36. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Enero 30, 2021. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.